Hello po guys, sa video ngayon ari kita diri subong susulod sa Metropolitan Cathedral, Ross City or Mary Immaculate Conception, Metropolitan Cathedral. Subong guys kuan gid sa aton pananawan, naghatag gid sa pananawan ang pag-display ni Mama Mary nga ara sa left side kung katubang sa altar, kag si Jesus ara sa right side kung katubang sa altar. Ini guys tungod nagpakilala nga bago lang gid lang nabanaw si Jesus, kag ini nagpakita nga bago lang ini nga nakita man si Jesus kag si Mama Mary kay may ara nga seremonya nga pagkita sa Domingo sa Domingo sa pagkita Paskuasang pagkabanaw. Sa iba nga church guys ato nakit-an nga si Jesus yara sa left side kag si Mama Mary ara sa left side, kag even sa Haro Cathedral aton man nakita nga gadikit man iniya si Jesus kag si Mama Mary diri dampi sa left side, pero dira sila sa right side banda, kag diri sa left side si Jesus kag si Mama Mary ang ara sa right side nga gadikitay sila. So sa lain-lain nga church may kanya-kanya man gali sila nga pag-display pero ang isa lang nato nagkit-an nga ara sila nga duha nga nagkita si Jesus kag si Mama Mary, ina nagapakita sang pagbago lang nila nga pagkitay after nga nabanaw si Jesus Christ. So muna guys nakatagid sa aton sang palamangkutanon, pero isa lang man gid ang sabat nga sa diin nga nagkita si Jesus kag si Mama Mary after nga nabanaw si Jesus Christ. That's it guys, maraming salamat, damong salamat, mayong hapon sa tanan.